Mga ka-K5 sa likod daton makita ang mga plastic sachet sa Ginapatian Cebu nga gina-inventory sing kapulisan. Sa rin, ang na-recover sini nga mga plastic sa illegal nga droga ang may mga pangalan kaga may mga address pa nga daw kaangay sa ka-parcel nga gin-order via online. Natigayon nga nakumpiskar ang balor 7,072,000 pesos kag ginapatian sa bus sa bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo, gabi sa Mayo 2. Ang mga arestado mo sa Day Fernan Sabas, 38 anyos, sang Zone 2, Barangay Tansa, Timawa City Proper, kag Brian Adrian Dipas, 30 anyos, sang Kamumbugan, Santa Barbara, Iloilo. Sunod sa pahayag ni Police Captain Ryan Crisinot, team leader sa RPDO 6, nga nabaklan sang isa ka plastic sa ginapatian sa bus si Dipas, gamit ang 15,000 pesos nga bypass money. Ginpahayag paninot nga ni-recover sa bag ni Dipas ang 15 ka mga plastic sang illegal nga droga, caliber .357 nga pistol, kag may 3 ka live ammunition. Samtang na-recover naman kay Sabas ang 2 ka mga plastic kag pugaka nga may 2 ka mga live ammunition. Bali yung lahat na nakuha natin estimated no is 1,040 grams, equivalent to 7,072,000. Nagabugat naman sa isa ka kilo 40 gramos sang tanan nga illegal nga droga nga nakumpiskar kag nakitan man ang mga alias kag paano mga pagdulungan kon tani sang droga kag ini ang ginaimbestigaran nanday inot. Minsay naman ni inot mga K5 sa mga pangalan nga pagadalan tani isang illegal nga droga nga kung hindi sila maguntat sa pagbaligya, hindi man sila maguntat nga magpanakop sa ila. Balita nagikan sa Banwa sing Santa Barbara. Ako si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.